Mga kapuso, hibalo nato ng pinakaulihing nga lakat sang panahon upod kay Pag-asa Iloilo weather forecaster Rafi Tapales. Ngayong hapon sa tanan, ari ang pinakauling update sa panahon karong adlaw, Nobyembre 26, 2020. Sa ato na sa Inopses, ang northeast monsoon nag-apekto sa Luzon, samtang easterlies nag-apekto man sa silangang bahin sa Kabisayaan, kag Mindanao. Bangod sining sistema, ang Western Visayas maka-experience sa maayong panahon, luwas lamang sa mga isolated na mga pagulan, tugay ni sa mga localized thunderstorms. Mahina tubtob kasarangang hangin, halin amihan ang nasidlangan ang magapadayon sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tubtob kasarangan ang mga pagbalod. Temperatura naton subong na adlaw magalin sa 26 tubtob 32 degrees sentigrado. Ang adlaw mabutlak alas 5:50 sa aga kag magatunod sa hapon alas 5:26. Amo yato ang pinakauling update sa panahon halin diri sa Pag-asa Iloilo. Rapi Tapales, maayong hapon.